Baka puso, pila ka adlaw antes magdakop ang bulan sa Oktubre isa ka bagong low pressure area sa GWA sang Philippine Area of Responsibility o CONPAR ang ginamonitoro sang pag-asa. Nasiplatan ang ini nga low pressure area 2,165 kilometers sa Sidlangana sang Mindanao. Sa subong manubong tsansa nga magsulod sa ang nasambit nga LPA sa PAR. Kag madumo man ang posibilidad nga mangin bagyo ini. Sa piyak sini, magapaulan man sa gihapon sa iban nga bahin sang pungsod ang trough o kon extension sang LPA. Magluwas sa local thunderstorm kag hangin amihan nga ara na sa northern kag central Luzon. Subong aga posible nga magulan ang iban nga bahin sang western Visayas base sa rainfall forecast sang Metro Weather. Magapadayon ini sa bilog nga adlaw tubtob karon sa gabi.